Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Spass kag stay safe na lang sa karon ang mga requirement para sa mga fully vaccinated individuals para makapauli sa Negros Occidental. Hindi naman kinahanglan pa mag-quarantine. Pero ang mga hindi pa fully vaccinated, kinahanglan sa gyapon mag-produce ang negative RT-PCR test result. May report si Nico Delfin. Ang pag-comply sa Spass kag staysafe.ph among mga requirements sa pagsulod sa probinsya kung halin sa iban nga probinsya o kun sa Metro Manila. Ang approval sa Spass suno kay Zafard Kailian, ang Provincial Incident Management Team Commander, nagadepende sa banwa kag syudad nga padulungan sa nagabiyahe. Isa naman sa mga rekisito sa Spass among negative RT-PCR test result. Pero sa mga fully vaccinated individual, kabaylo sini magpakita na lamang sang vaccination ID nga mayara sang verifiable QR code. Sandig sa national protocol, hindi na sila kinahanglan mag-quarantine. Sa tion nga may mga makansel nga biyahe bangod sang bagyo, kag naaprubahan na ang ilang nga Spass kag nag-expire ang negative RT-PCR test result, ipaidalom sila sang probinsya sa RT-PCR test sa ilang nga pag-abot sa Negros Occidental kag iga-quarantine pending sa ilang nga resulta. Kung hindi ka po vaccinated, para siya lang, then you'll go back to square one, RT-PCR. If you are unvaccinated, you go back again to square one, RT-PCR yapon. You have to coordinate with your LG of destination, kaya ang LG of destination ang naga-recommend sa may endorsement ang LG of destination to the Spass team to approve the Spass. Amo na siya. Plano man sa Bacolod Emergency Operations Center nga i-synchronize ang travel guidelines ng syudad sa Iloilo kag probinsya sang Negros Occidental. Nga lunsay wala na naga-require sang negative RT-PCR test result sa mga nagapasulod nga pasahero nga fully vaccinated. Ginsiling na ni Dr. Chris Sorongon nga mangin kabahin sang igapagwa nga executive order sang alkalde amo nga hindi naman pag-i-require ang RT-PCR test sa mga pasahero nga gikan sa gwa sang Western Visayas. Basta ang ilang vaccination cards nga nagapakita nga silang fully vaccinated ang gin-issue sang syudad kag kun ini nga vax certificate ang gikan sa Department of Information and Communications Technology. Nico Delfin para sa DGCast Negros.